Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome naman sa isa naman kabahin sang Istorya Espesyal. Ining inyo kubos nga lagad, Mark Salanga. Hulat-hulato naton kay coming na ang aton counselor. Si Counselor Israel Salanga nga mangin co-host naton sa sining programa sa una o kung una nga simana, sining Enero. Mayong aga sa kay Station Manager, no na di maalam magbanwa, News Chief Aksyon Alex Canto nga muman sa taranya katapos ang Aksyon Radyo Bacolod nga nangin numero 1 sa ikapat nga quarter base sa Nelson nga ay Counselor, good morning. Base sa Nelson nga ano ni tawag ni? Basta ba survey. Basta survey. Kag good morning man sa tanan nga tagpalamati sang Aksyon Radyo sa inyong mga radyo kag sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Domingo karon nga adlaw, Enero 3, una nga semana sang bulan sang Enero tuig 2020. Counselor, good morning. Yes, good morning, no? Happy New Year sa ating mga tagpalamati. January 3 subong. 3. Sige. Unang semana sa Ito na, nandito nga po. Ayaw, ibang ita parkingan. Baha pa sa atong subong pero not as much as sa base sa Victorias, no? gani maghalong gid kamo ha kay grabe subong ang bu sang ulan bati naton may ara sang ginapaabot nga La Nina. O karon nga sini nga Domingo magahatag kita sang update sang kung pila na blatanan ang kaso sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Councilor, ko may ara sila karon sang mga New Year's resolution aton inatagaan sang pagtamod aton nila ang taon aton na basahon para man tike New Year ihatag ta na sa aton tagpalamati kag mga nagasunod gid sining Istorya Espesyal. Good morning man sa kay Precaloy Espino, Victor Suson, Attorney Martigo, Romeo Sobaldo, Adonalyn Gumata, Don Di Blanca, Pamilya Toledano, mga taga-barangay 4 sa tanan nga nagamonitor sa Aksyon Radio. Amo man sa kay Tita Bebeng kag Tito Ernesto Horilla sa Barangay Alihis. Sa kay classmate Pre Victor Rosso Frehil. Counselor, good morning. Christopher Masturana. Counselor nimo si Pre Victor. James Yap, Herbert Besa, Thea, Trog, Julian Shan, Jake Bilbao, Manuel Onjero, Lori Didulo, Chris Noblesada, kag sa tanan katapos ng Station 4, especially sa ilang hepe, si Major Charles Hever. Year of the Ox kita subong, tuig 2021. Kunin mo ba siya Year of the Ox? Ba si Year of the Okay ni Ken? Hopefully, no? Anyway, Basi okay na tanan. matutawhay ang aton nga ng celebrations ng New Year. Yes. Buong ulan. So, despite that, nagpinalupok man siya para ng mga fireworks man, pero not as much as compared sa mga chimpo. Oo, okay. Sa atong time sa una, tandaan ko sa una, yung mga January 1 and 2, sige pati pa nagput sa una. Although we do not encourage this, no? For the sake ng lang pag-reminisce ng past. January 1, January 2, so nagalibot ay pangita sa mga pabilo. Nagagilaptag na sa bilog diyan nga syudad diyan, no? Mga palupok, mga pasirit, laptan na sa bilog syudad yung tipon na sa una. Kaya ginaptipon naman, ginapasirit naman, no? But sa pangita mga lain na gilman, nag-evolve ang kalibutan, ang panahon, no? Nag-change ang tanan sa palibot naton.
especially nag-pandemic pagid. No, sino nga pandemic pagid do. Tapos ginban ang mga palupok ginban na gidya may mga ang mga ano na lang mga pasirit na lang. And ang culture mismo sang New Year sa aton dito sa Pilipinas nag-change gid because of this pandemic. Aside sa aton yung mga sa mga pagbansang palupok, no. Kanya pa sa New Year Yes, no. So makita mo nga nagliwatag yung mga tanan, no. Despite that, I think we should be thankful. Abi mo this year 2021 kung bakit sa kita ka karakter nga dapat himuon develop sa gulingon ta. Amo siyang spirit of gratefulness. Spiritus ang pagpasalamat sa tanan nga butang nga mayara kita sa palibot ta. Ang ato niya life, ang ato niya celebration, ang pag-survive, ang sitwasyon natin dito sa kalibutan hindi na permanente. Especially kung nagatinguha kita. Pero kung tamaran ka, definitely permanente na siyang imuya. Why man yung mag-asenso ang pungko lang. Tanan niya butang yung pangabudlay, no? That's why kisama mangkot ya ang sitwasyon ko nga aduway galiwat tanan sininga tuig maliwat ng sitwasyon ko nga iba niya gamayo. Mangkot ka gulingon mo kay base kung diferensya rasi mo. Kaya nga hindi mo na pwede nga ang ibang tao sige asenso tapos ikaw ya wala tungod di malas ka, tungod do why na ya, hindi na kung why sa kalibutan sa naga-asenso nga tamaran. So, sininga tuig pagkitaon ta kung ano ang aton niya nga diferensya, ano problema sa ato, no? Diskubrihon ta. Kay, kung pala ka nakatuig nga stagnant ka, basta arasin mo ang diferensya. Bisan, ano mo na ka New Year's resolution, kung arasin mo ang diferensya, wala ka progress, wala ka senso. Ano ko no, New Year ko no, from Riza. The millionaire. The secret millionaire. Alex Smith. Good morning, ma'am. Tumayo, mama. Nakakit-grit si mama. Sakay Arnold Ibanez. Nagalantaw, git siya kuno subong. Sakay Virgilio Alberio. Pre, good morning. Da sa Kalunisa Tomas. Nagalantaw. Boss Isay na Oliveros. Nine, good morning. Dumayo nga aton nga pulupamate. Kay Kas Junjun Pasma. Darius Pasia. Kathleen Gabriel. Mirna Peñas. Riz Joy Salvador Gabo. Sa kay TPC Hunsya. Kay Tope Villaflor, Justin Caldelgado, Adonalyn Gomata, PV Tiro, Julius Dagatan. Sir, good morning. Nel Bryant. Pre, good morning. Faith Distrito. Andrea Villanueva. Mamanang, good morning. One Lives Mon. Jeff Prox. Roel Bangoy. Meg, musta na da? Renier Tan. J. Kirby Diwara. Bao si Fireman. Good morning. Galantaw gid. Sakay Richard Hamera Venus. Meg, standby lang da. Clarence Locsin. Pre, good morning. Dengue Loyola. Grabe ang baha nagligad. Makita ta gapo sa Facebook kay ang ginigo sang baha ining norte gid nga bahin sang Negros, ining Talisay, Silay, ibi Magalona kag Victorias. Actually wala taya sang bagyo Wala man tagan ang actually kay nasang aga naglantaw kita sang update sang Pag-asa. Nalusaw na gani ining low pressure area nga pasulod kun tani sa pungsod Pilipinas, pasulod sa Philippine Area of Responsibility. O galing nagaigo sa aton diri ang amihan kag ano to easterlies amo ni kuno ang nagadala sang ulan sang madamol nga ulan amo na nga padayon subong ang madamol nga ulan nga atong mabatsagan kag nagtugaman sang pagtaas ng tubig sa pila ka bahin sang norte sang Negros. Wala ka makita ta mo sa mga post sa Facebook nga gapangayo bulig ang mga tao. May lang kay ang mga DRMO sang tagsa-tagsa ka mga banwa kag syudad sa norte nga bahay nagiho man dayon. Ano pa wala diha sang mga casualty nga natabo o kun wala sang may mga nagkalamatay sa baha. Pero amo lang nahalit sa mga pamalay, sa mga pananom. Isa ko na pro? Dumiara? Oo. Oh. Nasa Punch, dahil ito ang gapon sa hapon. Doon, nabasa ko. Ha? Nasa may Doon may isa, Jay? Oo. Okay. Sorry. Wala ko nila. Basa ko niya section radio page. Condolence. Anyway, isa na sa pinakamasubo naman yung pagsugalaw sang New Year. Kaya may nahalitan pagali ya. Taas ka tama, no? Victoria, Silay, and... Gareklamo sila kung nga ka first time nga naglambot sa dinto. Oo. Ang baha. Ang mga pagkatapos sa to, makita ta sa Facebook nga ang mga pumuloy nato nagapang dagnas, nagapang kuan sing ila pamalay ti halit. Ano ito Victoria, Silay, and Talisay? Talisay, Silay, Victorias. Magalona kag Victorias. Pati Magalona. Oo, nadalaman sila. Kaya ti may baybay sila mo ti kon mag tingob siya sa tao, taas gina siya. Plus ang baskog ng ulan sa bukid, kaya bukid ba na nina pagid. So do flash flood siguro ang guaya.
tumaas ka tama ang tubig, no? Grabe. Karong- Ang kaya tabala si Jemmy, bala mo man, gan New Year, kung sila grabe ko nung threat sila. Kahit siyempre, hindi ka kapakot. Hasta din pa siya masaka ang baha. Taas ka tama dito. Correct. Kuno, no? Pero abi mo, one thing na may ako sa Victorias, Oo. kag sa Silaiman at the same time, no? Ang nabasa ko, ang mga comments sila, buligay sila. Very sportive, prayer brigade sila ya. Nagatingwa sila nga mag-reach out sila mga officials. Ng officials nila, kita ko man, nabasa ko man kay Derek pala. Ay, kay Councilor Derek pa lang, kay friends kami na mo. Upot kami na sa youth council, upot kami na, mga councilor lang, mga 40 below la. Nang post man siya sa updates para sa iyang mga kakapdanan dito, constituents sa Victorias. Kanami lang sila. Despite sang natabo, hindi ka kabasa, wala sa mga grabe nga yaw-yaw, grabe nga biyayaw, grabe nga bashing, no? Nang dito ya kanami, basa mong thread, ga isa sila ya, mga-comments sila ya, anong adin niya lugar ang delikado, diin ang lugar nga pwede dulungan sa mong sang bulig, nag-isa, kanami lang gito, nga despite sa napagtilaw, ang mga pumuloy dito yung officials nag-isa. Basta keep safe lang kay sige pa ning ulan kiti ba't inaton may ara sang La Nina tub sa March but silingon masigi-sige ni ang pag-ulan. Handa lang nang Hasta ready March, lang kita. no? Hasta March o ulan niya ang kanila. Doong forecast nila. Ano to na, bantayan ta lang forecast nila. Tani makapangalit Pero kay no? interesting. Kasi Joe Marie Vargas, black anong tsakto siya. Next week be. Sige. Interview na siya kung ano gitang stasyon. Correct. Imagine magasta March. Lawig na. Te mo gimana iya. May mga times kidya nga ang panahon ta sa karon abnormal na katamay. So siguro climate change. But anyway, isa sa mga interesting stories karon, story nga aton pagkatalakayon ining at isa ka medical staff sa Toronto, Canada nga nadapatan sang sang COVID vaccine. Live ta siya karon tawgan. Actually ara na gani nagawlat-ulat na, naga-standby na siya karon. Kay para aton gid first hand information. Kung ano bala kiti damo na subong gagawa ng mga information mo. May nurse kani nga kung ano kabe kung galanta ko sa Facebook. So, syempre nang may hara ko nung ginpost nga may napatay sa pagtublok sa iya. Pero kung i-research mo siya, piki ato gali. Fake news. Oo, may ginabatsag na So may guest na nagpa-vaccine gid. Yes. Timing ni siya because ang Bacolod nag-create sang vaccination council first in the Philippines. Yes. Oo. So timing ni siya no nga i-discuss ko siya dugay sa aton dire after sa aton niya guest. So ang aton niya guest subong is nakapa-inject Nakapa-inject siya mismo, yeah. Kaya mo nagsulot lang sa Pilipinas So sinima wala anta sa iya kung ano ba mga side effects, kung ano ang experience pag injection sa iya, pila ka kabilog, Yes. pila ka adlaw ang nangyayari epekto siya sa iya, kag ano mga instruction sila. Kag hindi ini siya malayo sa aton kay aton ini siya pakaisa. Grabe ang bati ko tugnaw to subong nga time, pero at least gintagaan ni gid ta, ginbugtawan ni gid ta for the sake nga pabaloy man sa mga pumuluyo ang first hand information, ang iya experience kung ano bala kung ikaw injeksyonan sang COVID vaccine. Kung nurse siya, Jay kun okay na, ano to siya? kung nurse siya, Pasulot pwede ko si Jay. magpot siya guro ang stasyon dito, no? Sang, Ay, ano? ugli. Sang COVID, no? Sige, talaga na kay nalipat ko mag-forward sang number ni ni Manang. Anyway, speaking of that, Liog ka na, ask kay Manang kung ano number niya kagihatag liog kay JM. Kay ano ko lang matag ko na update. okay, ano Please, ano Counselor. ang number? Ano Number ni Manang, ang iya gito number. Straight, direct dito. Direct yung number, Jay, no? Ara-aras. Okay. Counselor, liog ko na. Karon nga maghatag kita sang update sang mga kaso sang COVID-19. Base sa Executive Order number 84 nga ginpagwa ni Mayor Evel Leonardia, magapabilin sa status nga modified community quarantine ang syudad sang Bacolod until January 31. Balik naman ang aton nga curfew. Sumugod sang January 1 sang kaagahon, balik na kita sa 11 a.m. To 4 11 p.m. 11 p.m. to 4 a.m. to 4 a.m. Actually, temporary lang man to siya. Temporary lang man gito siya. Tapos, boss nga adlaw, subong nga adlaw gali matapos ang moratorium sang mga LSI. Di ba, Councilor? Matapos na ang moratorium. Yes. Subong adlaw kay Subong adlaw. January 3. Okay? Sa sulod sa Bacolod, may ara na lang sang 73 ka mga active cases as of 73 as of Saturday. Saturday. Total confirmed cases naglambot na sa 5,597. Ang mga nagka-recover naman, ang naglambot na sa 5,319. Ang mga nagkalamatay
ang naglambot na sa 177 ka mga kaso. Mayo kay wala na dugangan deaths. Do sa pagdumdum ko, do ikatatlo na ning semana. Ining 177 deaths. Amo na pasalamatan ta kay dispatch sina mas madamo ang naka-recover sang sa mga nagaabot nga mga kaso. Do kagab ibala. Sang December 30, 0 case ang syudad sa Bacolod. Butchilingon wala sang may nagpositibo. Sang January 1, 0 man. Amo na sabla. Ang ginambal naton nga ginatagaan gikita sang regalo imbokada sa bagong tuig, 0 ang kaso. Sa bilog naman ng Pilipinas, ang kaso sa COVID-19 naglambot na sa 474,064 ka mga kaso. 439,796 diri ang mga nagka-recover sunod sa Department of Health. Samtang ang mga nagkalamatay naman naglambot na sa 9,244. Siguro mga 168 ko na guro kaya doon nagapilit la ako igo pa ni guro sang bag-o tuig. Sa bilog naman ng kalibutan as of Friday sunod sa datos sang World Health Organization mayara sang 81,475,053 ka mga nagpositibo. Hamak mo 81 million kag Diyos Mario Josep. Ang mga nagpositibo gikan sa 222 ka mga pungsod sa bilog ng kalibutan. 81 million. 81 million. Dira makita nga. Hindi pa sila magpati, Yeah. Dira makita nga damo pa yung masalang mga Pinoy. Kadami ni magpati mo. Pero ang kalibutan mismo mga expert scientists naghambal, World Health Organization naghambal nga damo record. Kaya tuod ni siya. Pero diri sa Pilipinas siya, damo amo ya. Pertikit niya kaalam sa mga Pinoy, no? Hindi ko din halin ng ila kaalam. Meron nga kung may PhilHealth ka lang kuno, mapositive ka, meron nga hoax, kinimimo lang na siya kuno, meron nga pero record shows, ang record mismo naghambal nga COVID is real. Tuod ni siya, ga-exist ni siya yan, no? That's why na sa may pinaka-delikado pa nga tao, din sa kalibutan, inang gapati. Inang gapati. Because suliton ta, kung wala gapati, mang laton kayo sa iban. Hindi kayo mag-mask mo, hindi kayo mag-alcohol, hindi kayo mag-along. No? So that's why, as much as possible, ano kita dapat, halong gid, observe good health protocol. Ang pinaka-best way for us to save our loved ones, no? In our family. Unstable kuno ang aton yung signal. Atod ka, sa mga nagalantaw bala, pwede ka mo bala mag-post sang inyo sa diri sa Facebook. Kasi basa ko subong o kanday Alex Montesa nagamuno ho unstable kuno. Nami kami nagahatag sang comment Pero kung gusto nyo maghatag sa inyong mga New Year's resolution, ari kita. Ano unstable? Ang aton signal kuno. Sa Facebook or sa radio? Sa Facebook guro. Ba't yung ginmuno ni Kwan? Okay, copy na. Kung may ka mo sa mga New Year's resolution, please, i-forward ninyo sa Facebook page sang Action Radio sa comment section kay aton na pagkabasaw. Nag-promise kita sa ila nga sining nga New Year, ang aton anay tagpalamati ay mga pumuluyo ang tagaan naton sang pagtamod o kung i-cater anay naton sila. Okay? So, isugpunan ko to anay kaya ko matapos. Ang confirmed death sa bilog nga kalibutan naglambot na sa 1,700,098. Ang anong ta? I-messenger na lang siguro. Pwede ba? Mas mayo ko ng messenger. So, pwede sa iyo. Tawagan ko siya. Okay, sure. Ibutang na yun dito. Sige. I-connect ko na karon. Sige, dito gaya. Ate, sige, lihog ko. Sa messenger, isulat sa messenger. Okay. Sorry, kita. Standby lang mo dyan. Nami nga very topic. interesting ini siya because siya ni mismo, wala ba niya nurse ini siya. Siya mismo gidya nga nakakontak gidya naka-experience gidya sang vaccine. Pwede ko dito open Facebook sa Dario. Hindi ko ma-sign in. Tapos niyo to anay. Sige tapos niya. Okay? Thank you Jay habo ka nami gini kay JM. Kontak ko naton duga-duga. Before ako malipat, after this program, mag-guest si Mayor Bing mismo sa sining programa. Sa aton niya programa with after sa aton programa mag-guest siya kay Action Boy Duran. Mas nami gid na iya siya mismo ang makakuan ang makadetalye sa mga nagkatapo sa mga nagliligad nga mga kuan nga mga aton nga natabo diri sa syudad. Siya mismo personal ang maghatag updates kung ano ba ang estado naton diri, ano ang mga plano pagid,
ano ang mga latest, kag ano ang mga tikang sa gobyerno diri sa syudad sa Bacolod. Local government naman yan naton niya sa pag atubang sa sining COVID-19 yung pagtilaw kaya hindi pa siya matapos eh. We thought pag MGCQ tatapos na siya. Ariyo may strain na mga nagbabago naman no. Gani. So gina-declare niya naman sa presidente nga wa niya naman sa face-to-face sa klase. So why takabalo din siya padulong, no? That's why after this program, palihog tune in, stay yung mga dira, no? Si Mayor Bing mismo ang matay isang update sa aton kung ano ba ang mga latest naton diri sa syudad sa Bacolod. Balik ako tong moratorium gin muna mo. Okay, sige. Ang LSI moratorium ma-resume na Okay. sa January, ano bang 3? 3. Buwas. Today. No, today. Oo. Today. Ma-resume na na today. Bungo, because tapos Okay. na ang ato niya moratorium. So sa ato niya, although kami sa OFW, non-stop kami why man tayo moratorium mo, so sige, ang ato niya nga pag-abot no? And ang LSI naman nato niya, ma-resume na ang mga flights, same requirements, please coordinate sa office ni Councilor Cindy Rojas, dila sa may, no, ano sumugan January 3. Okay na. I think ang moratorium January 4, 3 matapos So tomorrow kadto ka muli sa opisina ni Councilor Cindy Rojas para mabalaan yung ano mga requirements na dapat nila i-comply. Correct. Amo sa na pagbalik amo sa na mga bago. SIs natin. Sa January 4. Okay, no? Okay na si Manang. Okay? Tama Alright. Okay. So, upon naton diri subong live sa atong programa, gintawgan gid naton although hindi maayong sitwasyon dito subong sa Toronto, Canada. I mean, Anad na not siya. bad, not bad, Not bad. but matugnaw, no? Oh. Snow sagwa, no? Sa ilang nga lugar dito, no? Pero gidayo tagit siya nga magupod diri sa aton. She is a nurse by profession. Ano siya diyan ng physical therapist siya bala mo? Imang ko to Ba- siya. oo. Basta mo lang ba ako medical staff Oo. sa Toronto, Canada. And kasi natin ni siya and first Yes. first hand gid nga information mo ko ata about sa vaccine kay tungod siya mismo Nadapatan. dapatan siya. So pwede natin diri subong live from Toronto, Canada. Toronto, Canada. Manang Nelson Malien. Manang Pangging. Manapangking in short. Good morning. Hello. Good Hi morning. Manang. Ay, ari. Tingala ko, quick bati. Hi Manang. Hello. Good morning. Happy New Year. Happy New Year. Manang, live kita karon sa Istorya Espesyal upod sa kay Councilor Israel Salanga. Antes kami magkadto sa interesting topic ining imo nga first hand nga experience sang ikaw ang gin-injectionan. Mamangkot kami anay, ano dang sitwasyon subong sang Toronto, Canada? Gataas ang case despite na nag-lockdown kami since November lockdown pero everyday gataas wala ganubo. Ay tuod ka. Mga pila man ka kaso everyday mga muna. Sa Ontario alone, province lang na siya daw 3,000 today, 3,300 something. 3,000 isa kadlaw? Oo, sa isa kadlaw, sa isa lang naka-province. Sa isa ka province, grabe ba? 3,000. Ka mga kaso, nagpositibo. Dako. 95 ang patay. 95 ang patay? Saan na siya Oo, natabo sa isa kadlaw. kagapon? Subong. Hindi, Subong? Ay, by the way, alas ano da, Manang? What time dala subong? 7:30 sang gabi. 7:30 p.m. Dira. Tigpala niya pon. Yeah. Grabe ako nung snow? Halin sang Christmas, white Christmas kami, grabe ang snow. White Christmas ka mo da, ahay. Anyway, Manang, for the sake ng ato yung mga tagpalamati bala, Yes. una, ano ganyan ba profession ang imo dira sa Canada ng Physical therapist. Physical PT siya, therapy. pero how ka mga naka-avail ikaw sa libreng vaccine? Bali, ang nag-obra ko sa rehab hospital na may adjacent siya na long-term care, ang mga, sa mga matigulang. So, dra ko na-assign sa mga tigulang. So, ang ginauna nila nga ipahatag, mga healthcare workers na nag-deal sa mga aged. Kaya sila ang prone, sila ang majority nga nagkalamatay diri sa Canada is from long-term care. So, tanan nga staff sang wala, hindi mandatory, but gina encourage kag na mag-volunteer ka nga magpa-vaccine. So sa subong daw halos tanan na nga mga staff sang long-term care na vaksinan na.
Okay. Manang may mga fear, may mga nagkakapta ng mga balita nga nakulbaan sila kay base delikado. Oo, Sa- halos, when- halos tanan ko nga mga upod, hindi magpa-vaccine, kay grabe ang nervyos. Sa una, sa nagligad. Oo, sang una. Sang, kami ang first, bale, nga the first week gid na naghatag sang vaccine diri sa Canada. Saan uy na siya? So- Ano siya nga date manang? Um, December. anong date to? 21 days na sa Friday. Sa Friday na yung second dose ko. So, that was, 18? December 18. Manang Mga- ano ang mga siya, oo. Okay, nang balikan ko na ha, ma-start kita na sa proseso. Oo. Gin-inform ka mo nga available na ang vaccine. And then Oo. panawagan na ang tanan yung mga frontliners or involved sa mga medical nga mga assistants dira sa inyo nga kung mag-volunteer ka mo kung available na ang vaccine. Now, first question lang, Oo, paano ang bali, inyong ginano selection kami, process? Gintagaan kami, gin-email, tanan na staff, tapos na-involve na kinanglan na magpa-vaccine. Bali, gintagaan kami individual link sa magpa-register. So, hindi mo na pwede ma-share ang link sa imo lang din na siya. Tapos, ma-register ka, mapili ka sang date, sang time, kay oo, pero sa amon nga sa hospital, damo gid siya nang hindi hadlok. So the first week jutay lang gid kami ang jutay pa kami ang nagpa-vaccine. So nakita nila nga okay naman kami. After ng second week, nang damo na as subong halos tanan nakapa-vaccine na. Ay, wow. Okay, nang next question, is it free? Kung free siya sa inyo, may idea ka kung how much ang iyang cost? Kung hindi siya be free, for example. Wala ko idea kung pila ang cost. Kay free di tanan ang healthcare, di ba? Free di mo Yeah, yeah. free to yan? Sa tanan-tanan, hindi lang sa vaccine. Tanan niya with sa medical dire, free. Amo naman nangaway ka muna nugon magbayad tax no? Bisan dako. Gani man. Dako Sakto sa na. tax, but it's worth it. Okay, so libre siya sa inyo. Kag pila siya ka vaksinang? Pila ka turok? Bali, duwa na siya ka injection. Ang second dose, amo na siya ang 21 days after ng first dose mo. So the same sa 21 days, the same time, sa first dose mo, ikaw injectionan. Tapos kasi Pfizer kami, so Pfizer. 95% effectivity ng vaccine is 10 days after the second dose. Okay. So bali 10 days after ng second dose, na kami, immune. Okay. Pag-inject sa inyo nang ginoriyan ka mo anay, gin-inform ka mo sang possible nga maging side effects yan syempre may fear makamo mo, di ba? I mean, ginoriyan ka mo sa ni anay? Ginano kami, damo-damo siya ng mga emails na damo-damo balasahon, mga para i-inform ka gid sa tanan-tanan para free ka mag-decide kung gusto mo or hindi magpa-vaccine. On my part, syempre may mga medical issues ko. So una-una ko ngin istorya ang pharmacist nga ang ginakatuan ko nga pharmacy every time. Tapos nag-go signal na siya, tapos tanan ko nga doctors kintawgan kag nagpangayo ko sang green light na go para sa kasi delikado na hadlok man ko kay mag-unang kami wala pa sang may nakahambal sa amon nga okay lang. Yeah. Ang mabatian mo puro negative. Okay. Ano ang Parang okay naman. Manatian anong nagkuan sa imo kati syempre hindi makuha. May fear ka gid sina mo kay tiamak mo kun bag-o ya sa aton nya kuan kapin pa nagaepekto sa health naton sa kakulba nga dala sa COVID-19 sa mga nagakatabo sa bulog ng kalibutan. Ano ginbutang mo manang sa imo nga mind nga sige, madesider ko sini. First, ang sang doktor, 'di ba? Sa ang ghost signal sang doktor na okay. Tapos yung anong perdihon mo kung magpa-vaccine ka, mas damo ang perdihon mo kung magka-COVID ka kasi exposed kami, di ba? Everyday exposed ka sa damo nga COVID nga mga cases. So, mas safe ka kung may vaccine. Tapos,
trust sa Lord siguro. Number Ano one. lang, i-lift mo lang sa iya. Kaya wala ka man, wala sang may nakahambal sa amon kung okay, hindi. Kaya kami gid ang first sa bilog ng Canada. Ang, I don't know sa US, pero daw wala pa ko may naano may member ko sa group ng mga association ng mga COVID workers. Daw first gid kami nga nagsulat dito nga nabaksinan iskan sa US para daw wala pa sila nag-vaccine. So daw nervyos gid una. Grabe nga pangadi. Gapakadto kami pakadto sa site sang injection, upod kami tanan kay may service kami from the hospital. Grabe ang amon nga ipus-hipos sa salakyan. Grabe ang pinangagi. Grabe stress man tiyago, Siyempre, anxiety. grabe ang anticipation. Oh, next question. Pag inject sa inyo, may idea ka kung like una, anong effects sila sa imo? Ano nang side effects sa sulod sang pila na kadlaw? Ikadua, ano ang mga feedback na kuha mo sa iba niyang mga nagpa-inject man? Kasi sigurado ko sari ang mga naging amon ng first question. Sari ang mga naging ano niyo reactions nilang lawas mo. So una sa imo, ikadua sa mga kapdanan mo, sa mga nabatian mo lang. Sa akon, pag-inject, syempre injection, sakit gid daw nag-flu vaccine ka lang. Sakit siguro mga 2 to 3 hours daw. Biskan hikapon mo ang site sa injection, sakit, sobra ka sakit. Pero tolerable. Daw usual lang injection, tapos after 3 hours wala na. Pero mga upod ko, hambal nila natuyo. Ang isa natuyo siya, hambal may insomnia siya, so hambal niya gani sa akon. Kung adlaw-adlaw may vaccine, mapasalamat siya kay ti natulugan gid siya sa namin kunuhan. Gintuyo siya. Wala. Natuyo lang siya, tapos wala. After sa pagkaaga wala na. Actually, tanan kami after, kasi lunchtime ang kami na pa-vaccine. After ng vaccine, nagbalik pa kami sa ospital ka ng duty, nag-ubra pa kami until 4 p.m. Daw, wala lang. Tapos ang iban, hot flashes. Tapos, wala na. Ano lang siya, bali, natuyo, hot flashes, kag, yung sakit sa site ng injection. So the usual ang Amulan bali siyang side effect. Okay. Alright. So imagine bala kay may naglapta sa Facebook nga ang isa bala ka nurse, naging cut lang guro to nila nga napatay sa kuno after pag-inject siya isang isang COVID vaccine. Pero kung i-research mo gali, nang kuan gali man nang nalipong siya gali. Wala siya gali man. Nagwa na siya sa amon nga ng group chat sa mga COVID warriors na COVID warriors. Napatay siya kuno, pero ginhambal na interview kasi sa stage 2 na siya natabo, 'di ba? Or sa London na may na siya may disorder siya nga kung may pain siya biskan jutay lang, biskan mabunggo lang ang iyang kamalagko, gakalipungan siya. Pero mga okay lang siya after a while. Pero amo gina siya bay halin sa gamay siya kuno basta makabatsyag sa sakit, gakalipong siya. So syempre sakit ang injection, nalipungan siya. That's why. So, fake news. Fake news lang gid. Nang ang imo nga next nga injection sa gani? Sa Friday, sa 21st. Sa 8. Sa 8. So meaning kadua lang gid na siya. Last na siya. And then magwa ang epekto sa inyo, Mambax, labi nga immune na kamo after 21 days. 10 days after the second dose. Nang curious lang ko anong tsura anong color sa vaccine man? Ano siya kadamo? Sige, anong color yan? Blue siya, red? Anong tsura sang vaccine man? Tubig lang. Okay. The usual na gamay lang siya. Dako na ang needle. Pero amo na guro nga nagsakit kay do kadako. Pareho lang sa flu shot. Okay. Ako ba nadloki ko na magpa-inject tutuod. Duga ko. Mas buta? Duga mayo na lang play ko. magpa-inject ka kasi kami every week nagapa-swab test. Required kami Every by week? mandatory gid na magpa-swab test every week. Masakit sa ilong ang swab test. Hindi man. Kalam na? Hindi sa pamulso sang gakuha, pero wala man sakit. Amo pag na siyang fake news nga bal sakit-sakit, hindi man. Teotes na klaro, di ba? Kag manang helpful gid ni katama ang imo ginambal. Sa mga tao bala nga naga-anticipate nga nakulbaan bala kay ang syudad sa Bacolod naghimo sang council para magtatap silang vaccine if
ever ara. Na, pero may mga balita nga do sa second quarter, third quarter pa siya sang 2021 magwa. But Yeah. at least ang Bacolod nagapanganda na. First kita actually nga nag-create sa Oo. vaccination council sa Oo. Mayor Bing, first na create na and gin-pattern nga ni subong sang Puerto Princesa. Gin daw sa ila part na ba sila lang nga benchmarking daw gisunod na nila ang ina nga sistema para mapreparahan na ang Pfizer man, no? pagsulod hindi. Sari-sari na siya nga mga brand. Okay, hindi lang Ilayan dili. ni Manang nga sa Toronto is Pfizer. Ang aton diri sari-sari na siya mo. Mayra vaccine from China, from Russia, sari-sari na siya actually. So depende pa kabalo kung mas lo diri. Anyway, finally anong aton nga una thank you gid sa imong nga time no. Kag at Thank least- you very much, At least na. first hand nga information Yes. makuha naton. Gikabudlay ha humaom kita kung anong mga Oh. sa ila, kung ano ang natabo, ano ang process no, very simple lang gid. Number one, hambala, gin-explain, insakto, gin-email sila, gin-pa-hindi sila, gin-papili sila, hindi pa siya mandatory. Kag pag-inject sa ila, sakit lang gid, natural lang sakit sa injection, iban, gintuyo lang gid, and then why na, no? Nang Gani. nang epekto sila sa vaccine man niya. Finally, nang anong anton mensahe, kasi Manang is also from Bacolod, galing kati residente na siya Gani. dito sa Canada, na idlaw kami kay Manang, no? Gani. Ikot naman kita ay pila ka tuig na, no? Years. But especially sila nga Christmas and New Year, wag kita ka tape niya family. But nang imo nga message sa mga Bacolod no yung nagapamatit. So actually bilog nga Negros na siya nga ato yung programa no. Nga nag-anticipate na sa pagsulod sang vaccine. Hindi lang magpanervyos. It's always think positive kay wala ka gid sang wala gid side effect. And if ever may side effect, may doktor gid na siya nga may hatag sang sang remedyo sa mga side effects. Gani. Tapos mas it's more of i-defend mo sa COVID ang self mo tsaka yung family mo, 'di ba? Correct. Sa wala ka hindi ka magpa-immunize kay nakulbaan ka. Correct. Mas mayo gid nga nga maghalong. Oh. And trust. Pray lang kay wala gid imposible. Yeah. Thank you very much. With that, Manang, Happy New Year. Keep safe always, Happy New dira. Year. Thank Kamo you, ni Jay. Andre. Kanogon nga gabi kita di magita ang snow sa Guabla. Gani. Diyan ang gabi tindi kitaon sa Gani. Guan no kanogon gid. Sige Manang, regards mi dira kay Andre. Okay. God bless and happy Thank you New Year very sa much inyo. sa imong time, Manang. Thank you very Thank much. you. Okay. Hello. Nabatian si Nelsie Malien from Malien. Toronto, Malien. Toronto, Canada, no? Nag-share siya sa aton live gid sa iyang experience Imagine sa kasi dito una gid sila gali sa Canada sila ang among the first nga nagpa-inject dito sa Canada sang sinang vaccine and nagsulod man siya sa Pilipinas no, in fact dili sa Bacolod nag-create na iya sang council no, COVID Vaccination Council no, first in the Philippines ni siya and subong na replicate na sang Puerto Princesa ang iban pa mga lugar diri sa Pilipinas ang ato niya COVAC no, kabayan ako sila actually isa ako diri sa members ng COVAC no, and kung ano mga development rest assured nga mahatag kita sa update sa atong mga tagpalamati no, sa atong mga followers diri sa programa because this is very important no, this is very important and suliton naton for further information monitor kita mo right after our program because si Mayor mismo ang mahatag sa aton sa mga updates no, and before ko na i-discuss anay ano na siyang Matag kita na isang trivia natin. Oh, sige, Kaya una, basi una. ma-short kita sa time. Okay, kadto kita sa atong trivia. Councilor, ano gani ang aton nga kwan sini? Nga rules, anong rules naton para sila ang makadaog sa aton nga mga prizes? Yes, pwede ka mo maka-intra online. Amo lang kita kasimple, hindi pwede Okay. sa radyo, dira nagpapamati ka mo sa inyong mga balay, dapat online gid, no? Yes. And first nga maka-post ang ilang sabat right after our question. First correct answer ang magadaog sa aton nga contest, no? Sa aton nga trivia. First yung maka-comment dapat letter and corresponding answer gid. Hindi pwede nga letter lang or answer lang. No, as much as possible, a letter and answer gid regardless kung spelling sakto kun hindi. Ang winners will receive a mask and 168 herbal dietary supplement. face shield. Nagligab la Councilor, wala pa nagyapon makuha. Si Leona Grace Laparan, do tatlo na iya. Tingbo niya lang kuno. Okay, si Alex Montesa, always siya niya ginakuha. Sa kay Efing McCrane, uy, wala man makuha. Kag Albert Norbing Loreno, ang iban sininakuha na nila. Ang magipanglawag naton, pwede ka mo mag-PM personal sa akon kung diin po ko pwede idulong kay kung may time kita ako ginagadulong.
may isa man kamo ka pililian. Pwede man kamo makakadto sa office ni Councilor Israel Salanga sa second floor sa Bacolod Government Center kay aton inato ginabilin ang inyo mga prizes. So, kadto kita sa aton nga trivia. Actually, ginpahapos gid naton ang aton nga trivia para hapos na sa mga pumuloy naton tinuyer man na. Okay? Una nga pa mangkot sa aton trivia. Kaplit la wow. What is the year 2021 year of? Ano ko no? Ano nga tawagan sa mga sapat gani na ano? Ano gani tawag sila? Year of the Amon Zodiac. No. Ang zodiac sign niya is lain na yan. Oo. Ano kita ko nga year? Ano nga sapat? Tama ko mong ginatawag ta iyang sapat. Anyway, 2021. Ang mga pililian, letter A, horse o kun kabayo. B, ox. C, rat. D, dragon. Hindi ka mo magano bisan nito na pagsuliton kay sa Facebook page ng Action Radio, inyo man makita ang mga pililian. Isulit lang ang mga pililian. Ang mga sabat is letter A, horse, B, ox, C, rat, D, dragon. Question number 2. What is the color of the year sa 2021? Letter A, ultimate gray. Letter B, light blue. C, sakura pink. D, mint green. Question number 3. Which country in the world celebrates New Year first? Sino kuno nagauna sa New Year, celebrate sa New Year nga pinakauna nga naga-celebrate sa New Year? Ang mga pililian: A, Australia. B, Kiribati. B, Kiribati. C, United States. C, United States. D, Egypt. Ay tuod kay ang oras siguro sa ila mo na nga una. Wala ko dala. Yeah, ang oras. Ang kalibutan, no? So, din the first Gani, that's why mga countdown, makita mo na kung ano nga country ang una nagatapak sa 000. Timiara, ginagali. Yeah. Question number 4. Which country celebrates New Year last? May last. Yun, siyempre may first, may last man eh. Ang mga pililian A, Holland. B, United States. B, United States. C, United Arab Emirates. D, England. Ang question number 5 is a bonus question. Hindi ni bonus question duha lang bonus question kay hambal ni Walter, duha lang ang yagin papilian. Okay. How many days there were in 2020? Pila kuno ka adlaw ang 2020, ang isa ka tuig sang 2020. Ang mga pililian, letter A, 365 days. Letter B, 366 days. Tagaan ka mo namon sang jutay nga panahon para maka-answer sang aton nga trivia. Dito lang tabi, kung may ara sang mga nagasabat sinulod lang kung may nagatag sang ilang New Year's resolution. Dali lang. Anyway, samtang gina-check nato, yes, I would like to inform our listeners lang ang Bacolod City, gin-recognize naman siya, most improved, highly urbanized city in Western Visayas as per DTI Competitiveness Evaluation, no? Di ba, din mention ko nga, tanan nga bonuses na avail sa aton mga empleyado because sa Bacolod gin-recognize na matamos ang awards si City of Bacolod, no? So nanging qualified siya nga mag-avail sa tanan niya mga bonuses, no? Para sa aton naman niya nga mga empleyado. And now sa latest naman niya, ang Bacolod City was recognized as the most improved, highly urbanized city in Western Visayas as per DTI Competitiveness Evaluation. Yes. No? Congratulations. Congratulations, Liwat. City of Bacolod, kami bagid ang sa nagapungko sa aton nga tagdumalahan sa gobyerno. Last week in discuss natin sa isa ang mga nangin award, no, nangin recognition ni City of Bacolod. Ang butang na-qualify kita nangin finalists sa saring mga evaluations and competitions sa City of Bacolod. Pero ang pinaka-importante dito is that nangin legal basis ato siya para ma-avail sa aton yung mga employees sa tanan yung mga awards, no? Ang tanan yung mga bonuses for our city government employees because of the performances man nila mismo nga nag-lead sang pag-recognize sa syudad sa Bacolod, no? And ang World Bank Pilot City for Economic Recovery, lima lang gid ang
napili sa Pilipinas, no? And Bacolod is one of them. Wow. Yung kaluyan nga, mangin isa sa 5. Kaging Yes. recognize. Okay. Imagine sa Bilog ng Philippines. Bilog na Pilipinas. Bilog ng Pilipinas. Imagine na bala. Okay. And of course, tingin mention naman last week nga most competitive city kita diri sa Visayas as per latest naman niya itong nga gipagawa ang report, no. Si Bacolod City is ng number top kita sa Visayas. I think next si Iloilo and third si Cebu. Wala ko may record ko ligad, no. But anyway, congratulations. At least, di ba? And updan pag na siya sang manubo ang cases naton dire. Oo. Kabay pa nga sige-sige na ang aton dire nga pag-heal kag recover naman yan ni City of Bacolod, no. Do ka namin kayong bukada sang January 1, January 2, January 3. Do ka gabi, January 2, 3 lang or 3 lang. And reminder, sang January 1, 0. Reminder gali wala sang MGCQ kita gyapon. MGCQ Sa mga kita. Ginmunot. nagapamangkot, MGCQ kita sa gyapon. Until January 31. Until January 31 Okay. issue to memo si Mayor Bing, executive order si Mayor Bing placing Bacolod City extending the MGCQ. Okay, good morning sa kay Fukuda Eleanor. Ma'am, good morning. Malandang pagpamati sa kay Maria Agnes Montaño Bar Carlos. Good morning, Kas. Sa kay Paul John Montaño, good morning. Sa kay di kay na may nakita. Oh, is Mama, good morning. Hello, plangga ko no. Yung mateis lang sa balay. Oo, ginhaya si Manang Pangging. Naging sa kay Doc Jen. Mga bangkay, good morning. Huwag po ito kumasyar. Vanessa Mayo. Sa kay Josette Magua de los Reyes. Ma'am, good morning. Sa kay Eva Gradas Baterna. Don Di Blanca. Good morning, Noel Amar. Vanessa Mayo. Ay, nalabag ito nagli. Shilo. Bo, grabe ka pangalan. Kahapos, gitsa mo pangalan. Narevalo. Michael Camalon. Remedios Tan Makilan. Sa belated happy birthday sa kay John Dungon. Kagapon, nagpapatag kami na nga lugar. Open May na, isa no? to ka Open kwarto. na? Hindi pa. Pero may aral lang to ginstiyan ng kami to yung papalit. Hindi pa open. So, hindi pa. Usually, hindi pa open. Sa patag. May mga jutay lang. Okay man, kit natawag lang nagtaas ng baha. Kung hindi pa masya ready, no? Pero kabay pa nga maabot ang tsimpo, mga available what manami dito lagawan ng patag, no. Ariyo may gina-message mo si Love Aquino. Base mataga mo sang kwan. Sige, after sa program ta. Okay. Arin New Year's resolution, no. Sige. Simple lang to avoid any kind of vices, no. Nambal ni Alex Monteza. To avoid any kind of vices, no. Bisyo o kung ano pa idira, no. Amo naman yan New Year's resolution. Ang pinakasikat, yung pinaka-common nga New Year's resolution mapaniwang nako, no. Amo nang pinakadamo gid permi gid na post. Kagamo mo nang pinakadamo gid way kadayon gid permi, no. Ano pa kita mga New Year's resolution? I will stay what I am with who I am, though steady pulse na gyapon niya ako niya, no. Ang iban di nagpanaog na, hindi ko na makita. So good morning sa mga naga-monitor sa Bilog nga Kalibutan. May nagalantaw diri from Japan, from US, from New Zealand, nagalantaw man sa aton, from Korea, nagalantaw sa Facebook. Ano yung yaya ni nung Henry is Bulgaria nga kwan? New resolution yung JM Baiken. Ano yun? Kaya naka-yellow sila nga duwa tulog ka bla. Dogin nungod. Sinong Henry siguro? Sinong Henry? Tsura ba katigulang eh. Goni! So, grabe. Balo ka, sa kwan na bla, sa do, sa heart mo na, sa do, kung ano ka kaayo, kung ano ka gaya, reflect na kag bla. lifestyle eh. Lifestyle. Kung we are what we eat. So kung ano ito pangaon tayo sa lawas ta, amo man na nag-develop kung ga-exercise kita, kung ba kita nagapula, ba kita nagabisyo. Gani. Amo man ang mangin ma-reflect sa sura naton. And more so atong hambal mo nga mental and emotional eh. Kung stress ka, kaplo kang emotional, that's why pala sining ito ego. Likawan naton mangin masyado ka emotional. Likawan 168 pa ta ha? Likawan naton mangin masyado ka worrisome. No, because ang correct. life ma-flow lang siya. Just let it flow. Sige, unahan na eh. Hindi mo problema nga da problema ano pagid. Nako Mario Joseph. Okay, anyway, kadto kita sa aton nga 168 Herbal Dietary Supplement Liquid. Amo ni siya ang akon giniinom kung medyo magsulusagrak din akon. Galing nagulubo ko gina. Hindi ko siya mabuksan eh. Pero sige na lang kay karon
nagakuha gid nag-isgid sa sang akon nga sore throat. Okay, ano bala ang mga essential health benefits kung ini ang inyo pag-usaron? Okay, nagabulig ini sa pagpabaskog sa aton mga immune system. Mayo man ini kung kamo ang ginaubo, mayara sang sore throat, nagabulig pabaskog sang korason. Kag tungod nga rich ini sa antioxidants, nagabulig ini sa pagpanubo sang blood pressure, naga-improve sang cholesterol level, nagapanubo sang triglyceride. Ang inang mga bad cholesterol, bawo taas ko sino sa naligad, may ara man ini sang anti-cancer effect, may ara man ini sang anti-inflammatory effect, naga-relax ini sang inyong mga kapoy nga mga nerves. May ara man ini sang anti-diabetic properties, may ara ini sang vitamins A, C, B3 kag B6. Makabulig ini sa dysmenorrhea sa mga kababayanan. Nagabulig man ini sa pagpaayo sa mga gallstones, kidney stones, kag inyong mga atay. Kung mayara ka mo sang rheumatism kag arthritis, kag kung nagalain ng inyo tiyan, mayara ka mo sang constipation. Kag ang tawa-tawa, syempre, mayo ini sa balatian nga dengue. Pwede nyo ini nga imnon sa 3 times a day. Duha ka kutsara 3 times a day sa aga, sa ugto kag sa hapon. Sa presyo nga 90 pesos. Sining 168 ang makita sa drugstores, pareho sang Sincere Drugstore, Grace Pharmacy. Makita man ini sa, o kung ma-order naman ini online sa Shopee. Kinsoundan pa Shopee. Okay, sa mga inyo naman yung kinanglan nga nga kung gusto niyo magpa-cleaning sang inyong mga salakyan, kadto lang mo sa 635. Car wash and cafe. Nami di bala counselor suki ka gida. Every time ako suki ko dia. Every week, ko da. Kaya especially kung kay kisa lang makachimpo, gi magtawahay. Nami be kay magluwas nga ginatatap na mayang imo salakyan, only coffee pa. Kag manamit ang ila mga pagkaon. Ang sabaw gid, ang sabaw. Oo na, Sabaw. sabaw. Manami gid lang sabaw. Butanan Pantagiya, di si Jojo. Sir Jojo, manami gid yan ilagay dyan sa serbisyo. Located ini sa likod sang Panasyatic sa tubang sang East Square Inn. Okay. Alright. So, sa liwat, no, reminder, lagi may nag-PM sa akon, ang sistema sang LSI same gihapon. Pag abot nyo dire, quarantine ka mo sa gihapon, and then i-test ka mo sa gihapon. Pag negative nyo, amo pagwaan nyo. For LSI na siya. For Apor naman niya, why man na yan, ng unhampered man na siya. And Unhampered. For OFWs, no need na. Home na lang sila, home quarantine na lang sila because gina-check na dapat before sila sa aeroplano back to Bacolod City, dapat negative ang ilang swab test. So, pag abot dire, why na sila kanang lanya yung i-quarantine. Si LSI lang gid ang same gihapon ng sistema. I-quarantine siya sa gihapon and i-swab pag negative, puli. Muna siya simple, no? And reminder, ang suliton ko, ginahamba ko na siya permi, nubo na atong cases. Nahimo na sang gobyerno ang ila part. May instilled na kita nga system, arang EOC dira, headed by City Ad ang, no? Na plastar na ni Mayor Bing, Vice LCID, no? Ang council, ang procedure, ang sistema naton, in fact, effective na siya. So, kung nag-question gid naton niya, pati mga vendors, iswab, nga atanan, iswab, kag subong nakita ta nga ang resulta sinigali the more nga monitor naton, the more mabala naton ang pulso kag ang sitwasyon naton dire. So pasado na siya. Ara na subong sa kamot naton ang sa pumuluyo ano mangin sitwasyon naton dire. Kung hindi pa kita maghalong ya, kung pabayaan ta og lingon ta, kung sige kita gyapon dira tipon-tipon without observing proper health protocol, gano matabo naman sa liwati, why not sang basulon? Muna at mismo ko galingon. Okay, antes nato nilawag ang answer sang aton nga trivia. O, kanami, dumudamo, bala control, nagpamati, ari, para sa kay Narito Maribel. Good morning, Mark and Ising, watching from San Miguel, Bulacan. O, imagine na, Blau. Good morning, from ako, Chi HB. Good morning, Idol, great family, great. Sorry. Kaya nabutang ibig great to. Sabi ko, great day. Anyway, from J.An. Espacio. Tuning here in Antipolo City. Ay, ma'am, good morning. Chanda Alvarez. Good morning, mga sir. Watching from Japan. Martina Tenmar. Good morning. Pa-shout out, mga idol. Ann Raffles. Good morning, Action Radio. Happy New Year from Okinawa, Japan. Hindi bala? Luciano Laparan. Good morning. Always gid kami kapamati sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Di medyo nabalado ka. No, happy man sa aton. Because ang coverage sa aton yung programa is Bacolod and Negros Occidental. That's why doon na mention sa ako ni Daily God, ni Action Dale nga ang paggatos ng survey, di ba?
Ano to siya gali, ng province-wide to siya. Nga survey, province-wide. Okay. City, and bilog yun nga province siya. No? So, bilog ang coverage siya is bilog din siya ang Negros Occidental, no? But of course, mas labaw diri sa siyudad sa Bacolod because diri kita mismo base, no? And that's why one of the many reasons kung madamo-damo ang aton naga-monitor aside diri sa Bacolod is that nagalabot ang aton gilian. Ato ko gapon sa kanto ni. Ato patiyon pa mo Ang programa. ay to. Patiyon dito sa Oo, kanto. balad imagine ang balad mo damo. Ay amo ni gali Si Councilor. Palay. Councilor, kagapon, January 2, may duha ka kaso. May 3 lang ka kaso. Ang active cases nato no bunubo na gid. 76 na lang. Ang death maintained, wala gyapon sa may nagdugang sa sulod na gurusang isa kasimana. Grabe ang Kagabay pa nga sa wala. syudad. Ay, imagine na bala ma-appreciate na kay kung hindi 0, 2. Kung hindi 0, 1. Kung hindi 0, 3. Imagine na bala halin sa perti kataas. That's why gina-emphasize ko kagina. Perti ka namin sa sistema. Ginasulit ko. Ang sistema plastado na. Ara na subong sa kamot sa pumuluyo kung maghalong kita kung hindi. Because ang government can only do so much. Kung ara ka daya kag ikaw daya ang mapawala, hindi ka maging responsable, maglapta sa pamilya mo, maglapta sa community mo, sino ba sulong ta sina? Correct. That's why kita diri buligay. Ang government nagplasta sa tsaktong nga sistema, kita diri nga pumuluyo maningwa kita. Especially nga nagsulod dire, halong lang gid ang yabi dira. Kaya ang gobyerno, nahimo in ang part niya, kag padayon pa nagahimo sang part niya. But silingon, ang bula, ara na sa aton. Ara na sa aton, pagdala. Okay. So, may ara ka answers? ma-answer ta na, Okay. para at may lapaw na ta sa aton nga time. Okay, kadto kita sa answer sa aton trivia. What is the year 2021, year of? Ang answer is ox. Samto yan ang ginaba ko lagi na. Ang ox is ano man, sapat nga do karbaw. Hindi Do ano siya do karbaw na tsuraya ox. Ox, do karbaw di ba? Do karbaw na siya. Sabi ko bull to bull. Hindi. Do bull nga do karbaw no, galing kiti kuha na diha. Do but silingon guro. Magluwas ka na ba ko nga ox is okay. Ano nang base may agricultural nga abundance kabay pa. Di ba? Kasi siyempre kapag abuday ni sila mo. Ang sa farm ni sila niya, Hindi ko farm familiar ni sa sila, ox. Mas familiar ko sa mga X. Char. Ay! Ato. Anyway, bayan na Number X, two. X na na. Number 2. What is the color of the year 2021? Ano kuno ang color of the year 2021? Ang mga pililian. Letter A, ultimate gray. Ay, letter A na naman ko man. Answer na galing. Answer is? Nako. Ang answer sini is ultimate gray. Ultimate gray. Gray bla ka tama, giguro. Kag illuminating. Ang illuminating daw yellow nga nagasiga. Duha ni, hindi ni actually isa lang. Ultimate gray kag illuminating. Illuminating na lang kay. Illuminating yellow. Amo nagalingan na kay yellow. Gid sila ni Nong Henry kag ni JM. Kay abot nila nga color of the year. Naka-gray ko. Ano na lang ko niya? Anyway. Answer Number sa question three. number 3. Which country in the world celebrates New Year first? Sino ko na nag-celebrate sa New Year nga pinakauna? Sino nga country? Ang answer is Kiribati. Kiribati? Di na siya nahamtang man. Nahuway ko ni Dia. Anyway, i-google ta na karon. Si Kiribati, amo ni siya ko na nag-celebrate pinakauna sang New Year. Sino naman ko, ang question number 4, ano naman ko nga country ang nag-celebrate last? Ang answer is Holland. Holland? Okay. Ulihi siya. Ang Kiribati, lapit na siya, I think, sa... Alugbati. Kiribumbum. Why, check na. Itsiburiche. Anyway. Number 5? Question number 5. Pila kuno kaadlaw ang compose ang 2020. Okay. Ang sabat is 366 days. Letter B. But silingon, ang usual 365 mo? Hindi usual. Lagi sa may mga di-peer dan mo. Adlaw sa mga bibig. 366 is kompleto siya ang February. Guro. 366 ano to ni balo ka si Tuto ni tawag ni himo sini. Birthday gali ni Jefferson Locasan. Meg, good happy birthday da. Si Jefferson ang pod mo sa ABS-CBN. Oo, birthday ABS-CBN. mo sa buong ni Dalton. Iban niya ang constant. Okay. Ton. Happy Bulinaw, birthday. Barangay 1. Bulinaw, ang mga taga-Bulinaw. O si Nini, opinion long hero, nagalantaw man, no? Malantaw ang paglantaw sa kay Lara, kag kay Romel. Nagalantaw man sila subong.
Okay, so nangin Mayo gid ang Domingo subong. Oo. Ang pinakauna nga miskan medyo pitla kita epektos ang natapos nga New Year, pero namiay ko bla i-share ko lang. Kundi usually nag-drink ko ya. Humalin sang pagpatak gid sa pitsa 30, wala na ko nag-inom asa subong. Dami ako matsyag. Usually kasi sakit ulo, katong reklamo ko bla. Pero minang kasakit. Subong ay nagidya. Kahit wala gid ko bisin isa ka sip sang kuan. Pwede ni aba si isa na sa mga New Year's resolution ko. Yeah, oo. Na medyo i-less anay kay do ka is-less man. Yeah. Duka. Drink moderately. Drink moderately. Anything kuno nga sobra hindi man nami mo. Gani. Kung sa Karate Kid pa too much of a good stuff is bad stuff. No, nang ni Okay. Karate Kid, no. Anyway, Do hindi man to Karate Kid do, Karate himan Kid- man to ya. Hindi, Karate Kid na. to. Kay bata bla ni Will Smith bla. Okay. Sila ni Jackie Chan Jackie do. Chan, no. So, But anyway, anything na sobra, Sobra hindi man naman. tayo. So, Happy Di New sobra Year. sa time. Happy New Year sa itong mga tagpalamatay, Yes. no? And don't forget nga after this program, upod naman ni Action Boy Duran, si Mayor Bing mismo. Siya mismo ang maghahatag sang Updates. Siya mismo, you know. ay Mayor, Happy New Year, wag kita ka-great kay Mayor. Yes, Happy New Year. Mayor, kay base naga-monitor gini siya. Aga pa na siya kabugta mo. Yes, kag I don't know kung nag-New Year in sila because ang tandaan ko daw 3 days or 2 days before New Year, nagpatawag pa siya meeting sa Vaccination Council mo. Nagpatawag pa meeting ligad. Although ato ako sa kasal, ligad, wala ko naka-attend. Pero non-stop ang serbisyo ng trabaho sa atin nyo. Pero no, headed by Mayor Bing Leonardia, non-stop nga pagpakibato, pagkatubang sa sininga sitwasyon, and with the support, kag pag-isa sa ating mga pumuluyo, nothing is impossible. Nothing no? is. So, And with God, this year- nothing is impossible. This year, let us, this is a reminder sa aton nga, there is one great God, no, as Lord Jesus, nang dapat natin dalangpan, nablang mambal, tablang sa Bible, bilang 10,000 ang sa matumbas sa kilid mo, another 100,000 sa wala mo, pero once yung ara ang Ginoo sa aton, kung ay sa may makapalapit sa aton, any danger. So, let us rest ourselves sa comfort, kag sa aton niya faith, patakuon tayo ng faith naton niya, because Yes. even sa Bible, naghambal nga, ang isa ka disciple ba ni Lord Jesus, wala tagat nakamanog, di ba? Pagagat sa manog siya, napilas gid siya hindi siya yung tungod faithful ka, tungod arang Ginoo si mo, hindi ka mapilas, hindi. Napilas gid siya kay tungod may fang man ang ano mo, ang manog mo, pero wala siya madutlan sang venom. Sang hilo, buhi siya. Kung silingon sa aton niya life, may mga pagtilaw gid. Correct. Madutlan na niya sa mga pagtilaw, mga challenges, mga temptations sa kalibutan. Pero hindi siya makapatumba sa aton. Pabangunon kita gyapon. With our faith, no, consistent nga communication sa Ginoo, bisan ano pa nga pagtilaw ang maabot sa aton, kayang-kaya natin. Sa mga nagka-problema subong, hindi ka mo sa mga nagka-problema subong, tandaan nyo. Kung nagkapamati pa ka mo subong sa amon, you are blessed pa. Ari pa ka mo mabuhay pa ka mo. Yeah. And Diba? then for as long as there's And may hope, basta buhi, may hope. there's love, there's hope. Madamong salamat. Madamong salamat. Kita kita liwat next Sunday. Make it a habit na magupod diri sa aton Yes. every Sunday morning from 8-9. Upod gyapon sa inyo kubos nga alagad konsehal Israel Ising Salanga. Ini naman si Action Mark Salanga. Happy New Year! Happy sa New Year. Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.